Kung may mga Biblia ka mo mga kauturan, buksan ta sa Romans chapter 8 verse 28. Dili ta kuwao ng aton nga topiko. Siling sang pulong sang Ginoo, nakahibalo kita nga ang tanan nga nagakalatabo ginahimo sang Dios para sa kaayuhan sang mga nagahigugma sa iya, nga iya mga ginpili suno sa iya katuyuan. Yara ng mga tagna nga nagakatuma na kang nagakatabo sa aton nga presente nga kapanahunan. Nga ugaling ang tawo may mga ginawa una man, may mga ginapasulabi man, amuna nga hindi nila may baluan ng mga nagakalatabo. Hindi mo naalain niya nga may ginahandom kita. No, pero binagbinagon taman, basi lang aton handom, hindi na ayon sa pamaagi sang Dios. No, basi bala ang aton mga handom para lang gid sa aton nga kaugalingon. No, kay ti ang tao may mga ginalambot mo. No, may mga gusto nga ma-achieve ang tao siya nga kinabuhi. No, ti ang iban no nalambot kag may iban man nga hasta sa karon wala pa nga wala bala nalambot sang tawo. Wala ginbuot sang aton Ginoo. Kay ti naibaluan sang Dios nga kun ina ginhatag sang Ginoo, no, kay nibaluan sang Ginoo mo ang tagipusoon kagunahuna sang tawo nga ang ato gali nga iya nga ginapangayo para lang siya kagulingon, para lang siya nga kalipayan. Kun ihatag to sang Dios ang iya ginapangayo, laban-laban gid nga hindi gid makahatag ng kaayuhan sa iya. No, ti amo na sa aton mga kuturan, kita may mga ginapangayo man kita sa Dios mo. May mga ginaapilar kita sa Dios. May mga butang man kun kaisa nga wala man ginasabat ang aton mga pagpangamuyo. No, ti ang Dios nang nakaibalong kay may gid kisa mo, may ginapangayo kita kisa nga para lang gid sa aton kaugalingon. No, pero mayara man niya nga sanggin tistingan sila sa aton Ginoo, sang ginhatag ang ina nga butang. No, ti amo to ang nangin rason kag nangin tunaan kun nga nagaamat-amat antad. No, labi na gid ang relasyon sang tumuluo sa Dios. Amo na nga naglambot ang kaluyahon hasta nga sa ulihi no nagbiya kag nagtalikod na sa pagpangalagad sa Ginoo. No, ti ang ina nga mga butang mga kuturan nga wala pa nga ginahatag sang Dios sa aton, may mga katuyuan. No, dumdumon ta lang mga kuturan nga kun wala pa man ginsabat sang Dios, no, ti sa pagbuot sang Ginoo, tandaan ta nga ina nga mga butang mga kauturan may rason gid, no, kun nga wala pa ginhatag sang aton Ginoo. No, kaya mo nang siling sang aton di nga key verse, nakaibalo kita nga ang tanan nga nagakalatabo ginahimo sang Dios para sa kaayuhan, no, sang iya nga mga ginahigugma. No, ti may mga tawo kun kaisa nga nagasiling nga kinanglan pa nga ginaalaw pa sang Dios nga magaagit ta sa sina nga mga sirkumtansya sa aton kabuhi, labi na gid sa pagpangalagad ta sa Ginoo. Kung basihan ta bala mga kuturan, ang amay ta bala sa unod bala, no, ang pagigugma nila sila mga kabataan, makita kaya nga, pero hindi man tanan nga ginabibibibi, no, ang iba na nga term bala, ginaangga-angga. Pero kung basihan taya ang pulong sang Ginoo, ang pamaagi ya sang Dios lain, ang tanda ya sang gugma sang Dios sa iya nga mga kaanakan, ginadisiplina ya gid ya amo nang siling sa Book of Hebreo. No, sabdugon niya gid ya, sabdungon. No, tadlungon niya gid ya ang pamatasan sang tawo. No, ti kun makaisa hindi man mahangpan kag maintindihan, kun nga kinahanglan pa, no, nga mag-undergo kita sa mga nagkalain-lain nga mga circumstansya sa aton kabuhi. No, ano man nga nagaabot sa aton daw hindi tabla mahangpan kag maintindihan nga amon nga sa aton nga kayumtangan kag sitwasyon, no, nga ginaatubang ta daw hindi ta mahangpan mga kuturan. Pero kung aton lang hangpon kag intindihon nga kung nagaagi ta sa sina nga butang, no, pribilehiyo mo na gali mga kuturan. Kati siling sang pulong sang Ginoo kung nagaagi ta sa sina nga isa ka sa matuod nga sumulunod sang Dios. No, ti oportunidad gali na. Hindi pagsayanga ang ina nga tion nga kung naga-undergo ka,
Kasi na nga kaimtangan o sitwasyon nga wala ka malang si may matun-an. No kay ti nagaabot na kita sa aton. No ginabuot na kon ka isa sang Dios sa aton. Agod nga paagi sina may mga ma-learn kita bala. No kay paagi man sina mo dira kita nagagrow ang tawo no, sa pagpangalagad sa Ginoo. No pero sa piyak sina mga kuturan sang mga ginaatubang sang tawo, nagaabot siya nga pagpangalagad siya kabuhi. O tandaan niya man nga wala siya nagaisahanon sina sa pagatubang sina. No kay ara man ang Ginoo mo. No mo nang siling sang pulong sa Ginoo sa Matthew da nga God is with us. No ang Dios kaupod ta. Kani ano man ang nga dumasiling ka na nga daw pasuko ka na, dumasurinder ka na. No pero tandaan mo mula ang ginasiling sang pulong sang Ginoo, I think sa Corinthians na nga ang Dios magapangita man sang pamaagi mo. Nga kung sa diin makaya mo, masarangan mo, malampuwasan mo, ag makasurvive ka. No, kay ang Ginoo magapangita man sa pamaagi mo, nga madaog ta ang ina nga mga butang, no, ang mga pagtilaw, ang mga kabudlayan kag pag-antos, no, labi na gid ang tinawad-on nga nagaabot sa aton nga kabuhi. No, pero ina mga kuturan nga kunyara ka magina sa sina nga sitwasyon kag kayuntangan, wala kaya ginbutang sang Dios sa sina nga sitwasyon nga hindi mo ya makaya. No, kay tigin butang ka sang Dios sa sina nga sitwasyon kay naibaluan niya kag nakita ya nga masarangan mo. No, kay ti wala ka man nagaisahanon. No, mga ara man ang Dios nga padayon nga nagaupod kag nagabulig sa aton. No, pero ang buot ko nga ipalambot mga kuturan nga ang mga nagakalatabo may mga katuyuan. Nga kung nga nagaabot ni sa aton nga ginatilawan kung kaisa nga aton nga mga pagtuo sa Dios. Kay ti isa na mga kuturan agod nga silingda sa James chapter 1 verse 3 nga siling diri sang pulong sang Ginoo kay naibaluan ninyo nga ang mga pagtilaw sa inyo pagtuo nagaresulta sang pagbatas. No ti amon agali ang isa ka mga rason mga kuturan agud nga matun-an gali isang tawo no nga magbatas. No kag siling diri sa verse 4 gani batasan ninyo ang tanan nga kabudlayan agud mangin matarong isa pa gid ang mga kuturan no mangin matarong ang tawo kag hamtong kamo nga wala sing kasawayan sa inyo nga pagkabuhi. No ti amo na ang mga katuyuan. No kag hindi tagid pag i-think negative ang ginaagali nga mga butang gali no kay kun aton lang gali nga hangpon kag intindihon nga kun nga ginatilawan kita sang Dios, ginahanas kita sang Dios agud nga mangin matarong kita kag mangin hamtong kag wala sing kasawayan sa aton nga pagkabuhi. No kag isa pa gid mga kuturan kung nga nagaabot sa aton nga ang mga kapigaduhon kinawad-on no kay kun makaisa na limtan na sang tawo nga magpanawag sa Dios. No ti isa na nga nagakatabo sa aton kabuhi nga agud gali matun-an sang tawo nga magpanawag sa Dios. Hindi lang kung kinahanglan niya lang ang Dios ang bulig sang Dios. Kay ti silingda sang Isaiah samtang yara pang Dios mo panawag ka mo siya. No samtang yara pa siya nga nagapamati kaganda nga magbulig. No panawag kita sa Dios nga amo na masami naton mabatian sa mga paglaygay nga hindi lang sa maayo nga kayumtangan. No, labi na gid sa nga bisan yara ka sa hindi maayo nga kayumtangan, no dapat tun-an tagidya no bilang mga Kristiyano, no dapat amo na ang nabatian tato ligad nga dapat mangin habit gid sang Kristiyanon ang mangin mapinangamuyoon sa Dios. No kag isa pa gid no agud nga matun-an sang tawo nga magsalig sa Ginoo. No na nagakatabo na sa iya no kisagi na nagakabalatian ang tawo, nagamasakit ang tawo, agud nga ipakita sang Dios nga ang mga butang nga iya napundar, mga butang nga iya nalambot. No kisagi ang tawo nagasalig da mo sa mga butang nga iya nalambot sa iya nga kinabuhi. Pero nagaabot ang mga kuturan no agud nga matun-an man sang tawo nga dapat gid magsalig sa Dios. No kay ti nakaibalo kita kag di lipod sa aton nga mga butang nga sa sining kalibutan hindi gid makabulig sa aton. No kundi ang Dios gid lang
no nga kun matun-an sang tawo nga magsalig sa Dios ti hindi man siya pagbabayan. No ti amo na sa mga kuturan no nga ang tanan nga mga nagakalatabo no sa palibot man labi na gid sa aton nga pagpangalagad sa Ginoo ina tanan may katuyuan. Kabay pa nga hindi maglambot sa aton nga ang mga nagakalatabo i-think negative ta mga kuturan no. Sa baylo patunon ta no pasalamat kita sa Dios kag ina ang mga butang no nga may mga butang kita nga matun-an, may mga ma-learn kita, mag-grow kita no sa pagpangalagad sa Ginoo. Ilabi na gid nga ina nga mga nagakalatabo mga pagpahanumdum na sa aton. No kay gina-extend na lang sang Dios no, ang bugay no ang gugma ang kaluoy sang Dios paabot kag nadawlat ang Dios sa aton nga kabay pa nga respondihan na naton no ang iyang pagpanawagan. Kay madamo na sa mga pamaagi nga ginahimo sang Dios. No ti ina mga kuturan may mga katuyuan.